O bilib ang mga puso isla sa Boracay, liwat na ginkilala sa isa ka international travel platform bilang pinakamatahom nga white sand beach sa kalibutan. Si John Sala nakatuto. World-class white sand beach, crystal clear blue water, rock formations kag palibot nga tuman katahom, paraiso para sa kadaman, ining isla sa Boracay. Kada tuig minilyon nga mga turista ang nagapadulong sa isla sa Boracay agud ma-enjoy ang mga aktibidad kag syempre para ma-experience ang katahom sang isla. Gani hindi na makatilingana pa nga liwat naman ginkilalang isla sa Boracay sa isa ka international rankings. Suno sa Pure Paradise 10 plus best white sand beaches in the world rankings ang isa ka international travel apparel items company. Number 1 o kung best white sand beach ang isla sa Boracay. Napaganda and of course that will boost more the tourism industry. Napakalaking yan pride ng Pilipinas na Boracay ay binigyan ng ganyang karangalan. Magluwas nga world-class ang isla, perfect man ini para sa romantic getaway. Gani ang magkahagug mga sanday Dennis kag Carmi. Diri man napilian nga mag-honeymoon. Boracay is world-class because of the powder-like white sand beaches and the very beautiful scenery here. plus the loving and hospitable people of Boracay. Yes! Gani mga kapuso, sa inyo next travel getaway upod ang pamilya, kagugma akong barkada. Apisar nga, sikat na ang isla sang Boracay. Sigurado nga you will always enjoy like it's your first time sa isla. Upod kay Hans Disierto, John Sala. 1 Western Visayas.